O mga puso, bilib mag-asawa naman sa Bacolod City, ginapabugal ang ukay-ukay. Nga nangin palagyan agod mapaeskwelang mga anak, kag mapakayong ilabalay. Galing balita nga itong gintutukan. Nagtrabaho sa ito bilang assistant pharmacist si Sheila May. Ang banas sini nga si Ryan, halin sa pagka-gas station attendant. Nangin waiter, tubtub nangin crew sa isa ka bookstore. Sa pagpasimpala, dagod makatibawa sa pangabuhi. Initanan na agyan sa mag-asawa nga belyar. Tubtob nga ginsuguro nila sa tuig 2022 ang pagbaligya sa ukay-ukay. Kasubong, sang bisan ano nga negosyo, hindi nangin mahapos ang umpisa sa mag-asawa. Apang sa ila paghimudo sa online selling, nagdamo ang mga naganyat nga magbakal. Diskarte lang gid sa kabubuhi. Gid tiyaga lang gid tapos pisan ka lang gid patient lang gid sa mga customer nga ginasulapo mo. Nagbungang ila mga sakripisyo sang amat-amat na nga nakapundar kag nakapakayo sang ila balay. Nakasupot man sila para sa pag-eskwela sang duha ka mga kabataan nga nag-edad 7 anyos kag 6 ka bulan. May salakyan naman silang magamit para sa pag-deliver sa mga order sa ila mga parokyano. Yung kung may kapital ka mo lang biskan gamay lang, suguran mo na sa gamay. Negosyo ka. Kaya namin sa negosyo kay makaano kagad pundar imo oras. Isa pa sa ginapasalamatan sa mag-asawa, ang mga tiyon nga makaswerte sila nga makakita kwarta sa mga bag. Paswerte lang gid basta ano ka lang mag-ukay sa mga bag, miyara gid siya. Basta pisan ka lang Ligad nakachamba kami. Duwa ka 50,000 won. Para sa mag-asawa, ang kapital sa pagpangabuhi among pangamuyo. Updan sang paghimakas, agud magdula ang malas. Kung may swerte man, pasalamatan. Kag FYI, hindi magkalipat mag-share sa blessings sa naga kinahanglan. Open Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.